komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, kamusta naman mga pinalanggan itong mga tagpalamati kag syempre? Welcome na naman sa Biyernes ng edisyon sa This Is My Life. And again, thank God it's Friday para sa 9, Abril 29, tuig 2022. Kamusta kamo sa Biyernes nga adlaw? Busy gihapon para sa aton mga kandidato? Relax gamay ang puso ninyo tungod mainit ang aton panahon. Aton gidya kamustahon sa kutob sa malabutan sa aton sinipagpangalagad karon nga hapon sa programa This Is My Life ang aton dira mga palangga man nga nagahilay-hilay kag pahuway-huway nagasulusandig ano pagid gani nagapiyong-piyong ang mga mata samtang mga palamatinan ang lulunggan nagaupod kay Tita Wilma sa ilang mga radyo 684 kilohertz kita gani relax lang kamo tugtugtak na la stress kita nga mag-updinay mga senior citizens kamusta kamo ang mga busy naton nga mga kauturan dira kung ano man ang inyo gina patigayon trabaho man kalingawan man o kung may mga gina hingagaw kamo dira okay lang. Importante isupdanay kita. Ara man kita sa FB Live sa Action Radio Bacolod Facebook page. Magluwas na syempre as mention ni Tito Wilma adlaw-adlaw ang aton sini mga
public affairs program na kagang mga matipon nga mga balita, dalag ko nga mga balita nga mga hitabo pagid diri sa Rekbanwa sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental sa mga kaiping naton nga mga kaprobinsyahanan, kaislanan kag sa kutob sa aton malabutan. Ara ma-post kag makitaan, mabasahan sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. No, pwede ginaton ina ma-like kag ma-share sa inyo mga kaabyanan, sa inyo man mga kapamilya, malapit man o kung malayo sa inyo. Kag magluwasi na syempre sa FB Live arang itong chat room. This is my life. Pwede man kamo dire magka-comment, pwede man kamo magka-suggest any recommendation, a piece of advice sa sulat na naman nga mabasahan ni Tito Wilma karon nga hapon. Gani relax lang gid na. Ara lang kamo dira kay ari man kita diri nga magalingaw sa inyo. Pwede kamo dira sa atong chat room. Ano lang, type nyo lang kag isend kay basahon ni Tita Wilma, especially inyo man mga greetings kag sa ito naman text hotline syempre sa gihapon ara ang iton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Pwede gid gihapon kita maka-updanay man sa Tita Wilma, di ba, sa YouTube. Search nyo lang Action Radio Bacolod. Kag sa website namon pwede man kamo dira maka-bisita. Log in lang gid no sa www.actionradiobacolod.com.ph. Gani relax lang mga palangga nito nga mga tagpalamati. Relax ang puso, relax man. Hindi magkampante sa iton padayon man nga paghalong-halong baytog sa COVID-19. Especially nga ginapahalong gid kita sa karon sang Department of Health. Angot na naman sining sa variant sang COVID-19 Omicron. Mayroon sa variant. So, samtang wala paya kinang bulig kita prebentar sina para malikawan naton. Importante gid kay ang pag-prevent naton, paglikaw naton, kag paghalong sang aton kaugalingon pareho lang na ginahalungan man naton ang aton pamilya kag ang mga tao sa aton palibot sa aton gid tanan-tanan. Amo lang na aton sini mahimo kag halong gid sa pagpangampanya sang inyo tagsaman ka mga kandidato. Kay bisan ara ka sa sulod sang balay within the family nagalinalisay no, hindi tada iya magpadala-dala. Okay lang na kung sino ang butuhon ni Inday, sino ang butuhon ni Mama kag ni Papa, sinong butuhon ni Tuto, ni Nini, kag ni Nunoy, respetuhanay lang, hindi tayo mag-away tungod lang sa politika. Tandaan nyo gid ina, kay maagi lang ina iya. Pagkatapos eleksyon, wala naman na. Pero ang inyo ya sungguranay, ara gihapon, hindi bala? So, hindi kita dira magpadala-dala. Kag kinalan, vote wisely. Hibaluon na naton sa madason naman nga adlaw. Kung anong dapat na itong himuon, ha? Para iya sa maabot, dali na lang mo, sa maabot nga eleksyon, May 9, 2022 is the national and local elections. Kinanglan preparahan na lang kay 10 days more to go. Election day na. Pero sa siniya nga bahin, antes man si Tita Wilma magbasa sang aton sulat, syempre, no? Mga produkto tani sang Dr. Alfred's, kay basta gani mga produkto sang Dr. Alfred's, may ara gid Philippine Bifad Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates. Okay, hi and hello lang dira sa mga naka-online, ana. Sa mga naka-online, kamusta lang da? Ma'am Inday Blaza, good afternoon. Thank you, Gid. Hello, winner. Si Ma'am Marjorie Ward. Hi, Tita Wilma, mayong hapon. Ma'am, thank you, Gid. Again. Bo, I love you, Gid. Flowers. But thank you, Ma'am. Live sa Banis Cafe, Ma'am Wilma. Yes, Sir Milelio Ligo. I am watching Action Wilma. Good PM, Sir Rufino Era Gabino. Sir, thank you so much, man. Mayong hapon lang da. Tita Wilma, good PM. Nagapahibalo lang ko sa tanan nga mga relatives and friends ni Esther Escosora nga siya ang napatay ilubong sa Domingo sa Santuario de Bacolod from ang nagapa-aksyon sini si Eden sang Barangay Tapi, Kabangkalan. Eden Escosora de Vinagracia. Okay, ang aton may napagpakigunong sa bugos nga pamilya Escosora, na? Okay, sa mga pamilya kag sa mga kaparyentihan ni Esther Escosora, na ginapabalo ka mo nga siya ang nagtaliwan. Ilubong siya sa Domingo diri sa Santuario de Bacolod. Okay. Okay na, ma'am. Thank you, Gid, na? Mayong hapon, Action Tito Wilma. Yes, Ma'am Ana Sinoro. Salamat, Gid, na? Thanks for the big heart. Mayong ugto, Action Radio. Hi gali sa akon nga bana, kay Pato Calcerin. Happy anniversary. Love you always. How sweet naman, Ma'am Jocelyn Likigan John Calcerin. Si Ma'am Jocelyn na lang, no? Kay daw kalawig sa imo account. Jocelyn Likigan John Calcerin. Okay, happy anniversary sa inyo, na? Tamyaw, please, Ma'am Vanessa Stark kag Doc Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar kag Alex Montesa,
Salamat, Gid. Kamusta na yan si Sir Alex Montes naman? Jocelyn, yes, good afternoon, Ma'am Wilma. So, yes, Ma'am, again, kay Ma'am Jocelyn, na? Salamat, Gid. Eileen Rojo, mayong hapon, Tita Wilma, ari kami diga monitor sa Agisan. Tamyaw ko, Mama Rakding, kag Papa Tony, Gabadan, nga nagahiray-hiray, samtang nagapamati. Salamat, Gid. Kay halinto kay sino tawe? Kay Eileen Rojo. Ma'am Eileen, salamat, Gid. 3.0 new version MM's Bunny Cafe, Kalayaan Highway, Dormitel, Araneta Street, Barangay Tangob. Salamat, Gid. Mileli Oligo. Pamati lang ko radio. Lantaw sa FB, Action Titowe. Ray Flores Baryoga, mayong hapon, Titawe. No, salamat, Gid. At High Performance, Action Radio ARB 24/7, watching a beautiful program of Ma'am Will, of Ma'am We. Salamat, Gid, sir, sa perte, Gid, ana. Mayong hapon, Ma'am Will masugaton, please patamyaw sa akod ba na, yes, Ma'am Jocelyn, nag-greet ko na, ana. Ma'am Inday Blaza, thank you, Gid, and good afternoon man sa imo. Wow, tawe, nice looking ba, and good afternoon. Salamat, Gid, Ma'am, na ini energetic, maninga senior. Nga lovely and beautiful, di ba? Present kami diri gihapon sa May Salin Homes. Kami ni Day Thelma, kag Lydia, Bibing, Jennifer, Mercy Lambert, kag sa bag-o ko nga friend, si Desiree Argilies, pamati gid sila now sa may active. Nasa may active tawe. More power. And God bless you and your family tawe. Sa inyo man, Ma'am Virgie, kag sa mga friends out there, paamo ka na bala. Okay, April Banaag, mayong hapon. More power, kunan God bless, Tita Wilma. Hello lang. Okay, thank you, Ma'am. Okay, enough lang na. Dahil liong ko na sa piyak, bala ba si Mary ko, di bala wala na basahan, bala kag magsunggod-sunggod man. Okay, balikan ko lang ning dugang karon na ito nga mga greetings. Relax lang ka mo, dera. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag Tita sa Garcia family kag Escondida family sa Isabela. Thanks kay Tita We nag-monitor gid kami permi sa programa mo ta 8535 kag magluwas man sina Tita Wilma palihog lang tamyaw sa Iskapalaw family kag Tolber family sa tanan nga nagapamati sa program. Salamat kay Tita Tita We Mimi sang kilometrahe 14 Bagos City kag Adi Pagid. Palihog lang Tita We, na palihog lang Tita We tamyaw. Sa tanan nga SV Toda, especially kay Glenn kag sa amon kabaytaan kay Glendon Glenn Jr., Jeline, Glendon and Nerly Joy from Mama Eden. Sang Barangay Tapi, Kabangkalan City 6907. Kay April Banaag dira more power and God bless kuno hambal niya. Dugay-dugay ang aton sini nga mga greetings sa iton text sa iton sini Facebook live. Ha, relax lang. Basta tanay sulat sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, atong sini letter sender sa karon nga hapon. Lalaki ini siya, nagapatawag kay Maning or Maning, no? Mas matian Maning, no? Kay Maning sang Eroreco sa Barangay Mandalagan. Ang iya sinisulat nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang? Sa imo kag sa tanan nga nagapamati kag sa mga naka-FB Live sa This Is My Life program sang Action Radio Bacolod.
Pasensya hilang tita ang akon agi. Gintype ko na gani. Basta mabasahan lang. Ako gali si Maning. Isa ako kamanog baligya sang prutas. Ako byudo, kag may ginaupod man ako nga babae subong, nga isa man ka byuda. Pareho kami. Tita Wilma. Galing lang ako, 32 anyos, kag siya, 62 anyos na. Si Letty ang iyang ngalan. Mag-62 si tita, si tita We, 60 na. Oh. Abi mo, Tita Wilma, masubo ang amon, gina-experiensya subong. Masakit pero kami nagapakigbato nga duha. Mabatyagan ginamon ang pagyaguta sang mga tawo sa antad sang amon edad. Kay hoben pa ako, kag siling nila, tigulang na si Letty. Pero para sa akon, daw hindi man. Love mo, di ba? Nag-estar lang kami sa isa ka masiling ko bala daw hayub-hayub nga balay. Tungod daw halos maguba na. Ina tungod man sang amon kapigaduhon, apang nagabakas kami. Kag okay lang para sa amon. Tungod kami nagaluyagay. In love mo, di ba? Nagabuligay kami nga mag-asawa para masuportahan namon ang amon mga kaugalingon. Ang duha ka bata sang asawa ko sa una niya nga bana, may mga pangabuhi na ato na sa abroad, kag sang nabalaan na akig sila. Hindi sila komporme sa amon relasyon ni Letty. Gusto gid nila nga magbulagay kami. Ginapilit nila si Letty, pero ginpakigbato ako sa asawa ko. Palangga niya ako, kag sa tuod lang, Tita Wilma, palangga kuman siya. Abi siguro sang iya mga bata, ginainteresan ko ang kapiranggot nga duta nga napanubli sang akon asawa sa iya mga ginikanan. Sabahin ko naman, Tita Wilma, wala ako sang bata sa asawa ko, tungod pareho nga napatay. Ang una kong asawa kag ang baby nga dapat tani iya bataon. Wala man nabalaan sing mga ginikanan ko ang liwat ko nga pagpangasawa. Tungod ato sila sa Mindanao. 5 ka tuig na kami nga nagaupod nga kuntenawon daw kaluluoy kid ang amon ginaestaran. Pero okay lang. Importante, nagasalig kag nagapalanggaanay kami nga duha. Bisan pigado, pero kami nagasimba man kag nagapangamuyo. Pero galing Tita Wilma, kabugat gid at tubangon ang mga pabati-bati kag paglibak sa mga tao sa amon relasyon nga duha ni Letty. Kung kisagani daw manginit nako, kag gusto ko sila patulan. Galing ang hambal ni Letty, pabayi sila. Kay may nakita sila, munuhon gina nila. Napensaran ko nga isulat ko man sa This Is My Life, kay gusto ko man mamati sa imo Tita Wilma sang imo paglaygay sa amon nga duha. Ano ba lang maayo ko nga himuon? Maning. Okay sa imo Maning, salamat kag maayong hapon. Bisan kun ako lang na, kun ako bi,
malipayon ako iya para sa inyo nga duha. Wala ka sang dapat kabalakan maning. Tandaan mo lang, ano man ang himuon sang isa ka tawo, mahimo man siya sang husto, mahimo man siya sang sala, may mga mata sa aton palibot, may dulunggan nga nagapamati, kag magbaba nga magahambal. May ara nga hindi mo mapuno ang ila mga mata, libakon ka man gyapon. Kung ustong imo himuon, libakon ka man gyapon. Di ba la? Pero ang pamangkot, kung ikaw magutman, kag patihon mo, kag sapakon mo ang mga ginapanghambal nila, may mabulig bala sila sa problema mo? Siyempre, wala. Kay may mga utod kita nga ginabantayan lang nila ang pangabuhi sang ila isig kapareho para may istoryahan sila. No, hindi gani sila kaatipan sang ila kaugalingon nga pamilya. Hindi gani sila kabalikid sang ila likod kung ano nagakatabo sa sulod sang ila panimalay. Pero ang kabuhi sang iban, gamay lang nga likhay, ada na mga marites, di ba? Ano? Paamo ka na so what? Kung nag-aupdanay ka mo, nga duha nila ti, hamaning? Mula na mabal ni Tita Wilma, amo na ibutang mo yan sa pensar mo, ti ano, importante is may paghigugma nga nagapatunga sa inyo nga duha. May paghigugma nga may upod iya nga pagsalig kag pagtuo, may kahadlok sa mahal nga Dios. Wala kamo sang tao nga natapakan. Kay kung sapakon talang ang hambal sang tao, sa bisan anong hitabo sa iton kabuhi, sa pakon talang ang hambal sa mga tao sa iton palibot, wala ka gid sang mahimo. Ari lang gamitang imo ulo kag balatyagon. Kung anong mapansaran mo nga magkapaayo para sa imo kabuhi, nga nagakompormi ang balatyagon mo para sa inyo kaayuhan kag kalipayan, go! Bisan magsakripisyo ka mo kag magkamang sa kapagaduhon, basta wala ka mo sang tao nga natapakan. Na go lang. Hindi pagtagai importansya kag hindi man importante ang kun ano ang ila ihambal. Bay ilang da sila ihatag ang kalipay nila. Kaya mo na yung kalipayan nila mo na ti ano, kung 32 years old ka, kag 62 si Letty, pila ang age gap ninyo? 30 years old, masiling sila, daw mag-iloy, so what? So what? Na masiling, tigulang nga babae, katigulang na, amo na, di ba la, mga amo na. Ako yung ginaaningal ko na nga, amo sina nga mga pulong ang mga mabatian mo, nga masakitan ka man. Bang lalaki, lagas-lagas, man sa kamay, amo na, ang mga factors, pila lang na sa mga rason. Pero tutuod lang maning, wala ka na sa makuha kung patulan mo sila, ikaw pierde. Ay, hoo. Kamu nga duha sa edad mo nga 32, kaintsendi ka na sang husto, kag hindi husto. Sang malain kag maayo, di ba? Gani, kamulang yan nga duha mag-intsindihanay. Kung paano nyo pala kato na inyo pigado nga pagpangabuhi, pero malipayon kamo. Kamu nga duha ang makadesisyon kung ano ang makapahalipay kag makahatag contentment sa inyo nga duha. Ganindi na ipagsapak ka ang ihambal sang iban nga tao. Basta ginapamatud-an ninyo, kag ginahimo ninyo, nga tampad kamo sa inyo pagpalanggaanay sa tagsa. Bisan ang mga kabataan ni Letty, wala na sila yamatarong sa tuod lang. Reaction na isang kabataan mo, hindi na siya madula nga wala reaction ang kabataan. Okay lang na, bato na kung anong ila ihambal. Ang imo sabat, buhata lang nga wala sang tinaga nga magakawas sa imo mga bibig. Ipakita mo lang sa ila nga matudtuod ang imo iyahandom. Matudtod ang imo nga katuyuan sa ila sini Iloy. Kay ti hindi naman na sila pwede gid nga magpasilabot sa relasyon ninyo nga duha. Mabugat lang galing, no? Mabugat lang dira sa dughan pamatian.
Sa karon kun malantaw naton sa edad niya nga 62 years old. Although nga ang mga 62 years old mabaskog pa man, especially kung mga healthy, wala sang may ginaantos nga balatian, di ba la? Mapag-gross pa na iya mapisan. So kung kamo iya nagapaningwa pa para sa inyo man pagpangabuhi nga duha, pamatudi sa iya kabataan, na? Pamatudi sa iya kabataan nga may responsibilidad ikaw sa ilailoy, nga siya responsibilidad mo, kag hindi mo siya pagpabayan, ilabi na makabig na nga mabugat na iya nga responsibilidad para sa imo, kay ti may edad-edad na siya, may masiling na ton, hindi ko maghambal nga tigulang ng 62 years old ka by heart tuon in masiling edad lang na iya, na di ba la? Pwede mo pa siya subong kay kaya pa, pwede mo pa siya nga mangin kabulig sa inyo pagpangita, sa inyo kalan-on na adlaw-adlaw, pero amat-amat man kung ano mga maayong himuon na ang imo na lang dapat himuon is preparahan mo, no? Preparahan mo ang mga palaabuton kay ihanda mo man ang imo kaugalingon sa maabot nga panahon tungod sa sobrang pang-idaron, sa sobra ng pag-idad or pagtigulang na gidman, hindi ka na niya, imo i-foresee mo na nga daan, lantawon mo na nga daan, nga maabot ang tion nga kung ikaw na mag-edad, siyempre siya tigulang na gid, hindi na siya makabulig sa imo. Pila naman ina sa mga bagay-bagay nga dapat lantawon mo. Kag mag-aabot ang tion nga ikaw na lang ang maninguha para sa inyo nga duha, di ba la? Kag sa sina nga bahin nimo mapamatud-an, kon bala matud-tuod gid kag sincero ang imo sini pagpalangga sa iya. Dira mo mapamatud-an ang ginahambal mo nga tunay, ang tampad nga pagpalangga or pagbalatyagon mo para sa iya. Magpangamuyo kamo nga duha nga bisan sa amulang sina mangin malipayon man kamo, na ang importante malang naguro kay Letty, hindi nga masiling nga mo na kay tigulang na kiri-kiri pa, no, in short na mga mo na hindi kay nga ang mga may edad na nga ma-in love kag nagahandom pa nga may upod sa kabuhi para may makaupod lang for companionship nga may istorya, may mapaanggaan ka nga lain imo pamatsyag, kung may problema may pautwasan ikaw nga may maga-comfort sa imo, do mga amo na bala pamasiling iba, mangita ka na gilang do halos lola mo na or halos nanay mo na, or mangita ka man lang sang gusto mo pagaling mamana, nangita ka huben tani pariyo imo edad, anhon mo kan ang balatyago nagtubo sa mo sina nga pang idaron. Dira ninyo isa nila ka challenge para sa imo maning, na nga pamatud-an mo kun tuod gid man ang imo balatyagon kag handom para sa iya, kag kun pamatud-an mo nga nagsala ang iya kabataan sa ila nga pagpati, na nga ang gamay nga napanubli sang iloy nila, na gamay nga kapiranggot nga duta, na amo nang ginalagas mo, amo ginadayon niya, no, kung may mga propiedad, nalagas yan na muni mo na, hindi. Ang importante is ang balatyagon seng. Amaning, pangamuyuin na lang mga tao nga naghingabot kag nagapabati-bati sa mga hindi maayo. Hindi ka mo magpa-apekto nga duha ni Letty. Go lang kamuya, na? Kaya makita nila sa ulihi kung bala husto o kung hindi. Di bala pamatud-ina sa ilang nga husto kamo sa pagdesisyon sa iya kabataan kag sa mga tao nga yaguta sa inyo nga duha. So ina lang matugda ni Tita Wilma, madamo gid nga salamat sa liwat maning kabay pa bisan paano nasanagan ikaw sa pag-explikar ni Tito We sa sitwasyon nimo, ilabi na sa mga tao dira sa inyo palibot. Wala na sila sa may mabulig sa inyo. Sige yan, yung linya baligya prutas kag magkaon sang prutas. Paamo ka na, hindi ka na magpa-apekto para wala gamo. Ha? Okay, salamat sa liwat. Sa iba naton nga mga kauturan, pwede man makamo makashare sa inyo mga istorya sa inyo kabuhi. Sa ano mga aspeto sa aton kabuhi, pa-share naman. Na inyo mga experience problema, pwede gininyo ma-share dari sa This Is My Life. Padala, pwede man madulong dari sa
Action Radio Bacolod. This is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man kung may ada ka Facebook account, pagi sa Facebook, pangitaan nyo lang ang Facebook page ni Tita We. Action Wilma Sugaton. If not naman sa aton sini personal account, Wilma Antupina Sugaton, kay doara gid sila kalabanan, na. At so pwede gininyo na ma-share. Salamat Ken, ha. Okay, mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Life Extension Vitamin D3. Ang mga taong Okay, namyaw Alamin kung paano line kay CJT, no? CJTV. Tentativa. Hi, Tita Wilma, gapamatigid ko. Hi, Tita Wilma, gapamatigid ko dya sa Tigbawan. Shout out da sa pamilya ko sa Tangob, Bacolod, kag Sala Carlota sa Tita Wilma, na. Sa mga taga Tigbawan, mayong hapon lang dira sa inyo. No? Salamat, Gid. Good afternoon, Ma'am Wilma, TGIF, Ma'am Elizabeth Gamala. Yes, thank God it's Friday. Keep safe always and stay beautiful as you are. Wow. Thank you, Gid Ma'am, for the compliment. May God bless you and your family circle. More power to ARB. Sir Nelson Salvederio Mangilan Jr. or Mangilan, no? Mangilan Jr. Nag-upod man sa aton live. Sa liwat, Ma'am Eden, basahon ko na karon sa, sa ang imo nga panawagan, ha? Action, Akon Helen, ang matahom nga si Akon Helen. Good PM. Hello, Miss Welm. Please greet happy and energetic afternoon sa mga taga-Valladolid, especially sa mga taga-Barangay Poblasyon health workers, mga BHW, Karina, Novera, Mila Chu, Dinaga, Murphy Alcachopas, si Shalimar, magali sa ilaw, Shalimar Nevia Porez, insakto kay YB ka, matindiritsyon, kung hindi ko mag-gets mo, Murphy Alcachopas, Shalimar Nevia Pornes, Milen Nelim, Mayumente, Elardo, Bobby Cervantes, Minyosa, Cheryl Porcel, Del Reyes, palagpas dito Wilma, Grace Zamora, Kahara, Helen Rios, kagsamon Barangay Kapitan. Amula ni guro may sakto ko, Bibi Arlie Alvarez, stay healthy and safe. Kita nga mga be hurts. God bless and more power, Action Radio. Thank you, Tita Wilma. Kaya tinabit-tabit din, hindi ko mag-gets kundi ng family name, kundi ng first name. Pala sining mandira sa CRO. Sa Pakhol, Valladolid, sa kapihan ni sa kapihan ni Junjun Make, ni Junjun Make Cafe. Alberto Makiling, Gina Makiling, Marcinson, Magalona, Veronica Cadiao Cabanyero, Catalina Panaligan, Amar Silvia. Sakto na? Silvia Porcel. Sakto na siya. Ang mga tricycle drivers dira sa Happy Kapikap na happy kapi-kapi man kag sige man pamati kay Tita Wilma sa This Is My Life. Okay, favorite daw nila every afternoon. More power to it. Thank you, kid. Masiling sa may nalaktawan ko guro kay dira sa kape ni Junjun kami gabanding inom kami kape nga native kanamit gidya basta native namit gin man ko no galing wala ko gainom native nga kape. Ay, Tita Wilma, ari naman kami ni Nanay Isabel Monitor sa Victoria City. Yes, Sir Eddie Lau, salamat man. Good afternoon, Tamyaw lang, Helen Ledesma, Nestor, Tak Santander Jr., gapamatigid from Isabela. Robert Roma, salamat man. Yes, Ma'am Yvonne Bustier, na? Ma'am Yvonne Bustier, thank you, gin ma'am, na? Thank you for the stars you sent and thank you, Gid, sa imugin padala diri sa amon sa Action Radio. Salamat, Gid, nga madamo. Merly Gonzaga, good PM, Tita Wilma. Comment lang ko, tawe, cannot please anybody. Yes, we cannot please anybody. Sa sender na. Tuto Eric, salamat man na. Amugin na Action Wilma, kuri kagid, wala sila obrahon, mamantay sang ila pareho, nga hindi man gani kabulig, ikutso-kutso pa. So, agwigig ko sa imo Action, Tito Wilma. Yes, Ma'am Ana, thank you, gid. Maning, siling ni Ma'am Margie Ward,
Marjorie Ward, maning age doesn't matter as long as you are contented and happy living together. Amo ginaya mga tao ka mga judgmental, hindi pagsapak ka. Just go on with your life. Correct, kagin mo, Marjorie. Sir Jory ni Pomoseno, salamat man. Athea Kim Eriman, salamat man. Good afternoon. Sir, hambal naman ni Ma'am Virgie, sakto na tawe. Himuon niya gid ang maayo, kag ipakita niya kaya gihapon. Bisan 62 na siya. Pabayaan niya inang mga marites, hisa lang na sila. Pray mo lang na sila, kay matakaan na sila magdugay. Trust God. Wow. Thank you, man. Inday Nicel Morales Fabol. Good afternoon, man, sa imo. Inday Nicel. Gwapag yes picture. Nicel Morales Fabol. Thank you, Gid. Kay Robert Roma. Sir, thanks for the heart you sent. Na? Yes. Okay. Enough na siya, anay. Balikan talang kamo karon. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum. Programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest. Aton sini horoscope. Yes, ito yung horoscope para karon nga adlaw Biyernes, Abril 29, tuig 2022. Unahon naton ang zodiac sign nga Taurus.
Ang mga Taurus, amo ini mga netaw Abril 20 tubto Mayo 20. At Taurian, ang sobra-sobra nga pagdayaw or pag-admire na kinanglan dapat kidlikawan kay nga daw dira kag ginmaintuan suno sa imo horoscope kag likawan mo man ang madulom nga lugar kung nagalakat ikaw sa tion sang kagabihon. Isa pag Taurus, hindi ka magpadala-dala sa sulsol. Hambal sang imo sini horoscope. Hindi ka man magbaton sa kung ano man nga suhol kay nga amo inay makaguba sang imo nga pagkatao. Baw daw may hugot ba? May swerte mo nga numero 3, 17, 33 kag 35. Coral red is your lucky color. Gemini, yes Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Ang maayo nga imo pagpakigsugilanon, especially kung positive ang imo pagpakig istorya dira, nagapakita ina sang imo matudtuod nga pagkatao Gemini. Taga-iman importansya ang problema sa inyo puloy-an. 2-19-27 kag 39, lucky color neon green. Mga Cancer, yes, Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Abi bala ninyo mga Cancer, inang ginaangkon ninyo nga kaalam, amoy na makahatag sa inyo sang maayo nga halimbawa sa iban. Kag may kahigayunan nga ikaw or kamo mag-aayuhan mga Cancer. 2-15-23 kag 33, aqua blue is your lucky color. Yes, Leo, ang mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, may ara ka man friend, mangayo sa imo bulig, nga dapat, hindi mo pagdalukan na. Basta kaya, okay na. Likawan mo lang ang paggastos ng sobra-sobra sa mga wala pulos nga bagay, Leo. 2-6, 16 kag 31, sapphire blue is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Kinanglan mangin mapagsik ikaw na mangin mapagsik ikaw karon nga adlaw, mamag-an ang imo sini balatyagon, pero ti sa tion sang kagabihon, mangin maluya ka, ina tungod sa kakapoy. 7-22, 35 kag 40, yellow gold is your lucky color. Mga Libra, yes Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, ang imo mga activity dira pwede mo ina nga mapabuwasan na pwede mo na mapabuwasan kay nga may amat-amat nagapalapit sa imo kung singles ka pa kay nga magaabot magatubo ang gugmang gintawag para sa inyo. At ang kuna, ang katawhay, sang balatyagon, kag kinahanglan gamiton mo man ang imo kaalam sa masanod. Imo ihibalo na. 11-19, 26 kag 39, maroon is your lucky color. Diba ti anta? Inauna pala nga bahin sa ngayon mga zodiac sign para sa itong text sa ka-horoscope. Relax lang, balik pa si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. Ang Dr. Alfred's Green
So, padayon kita. Hello lang kay yes, Sir Rufino, na? Sir Rufino Ergabino dira sa may handumanan. Yes, inday na, salamat gida. Mayong hapon, Tita Well, listening. Listening, ahapa listening gid, no? Kagwit lang ko Tita Virgin nga gwapa nga pamati subong sa Salin Homes, kag sa akon Iloy nga si Rita Infante sa Pulupandan. Kamusta ka mo dira? Paamo kana bala? Kagabaw sila na miss man kita ko ni Nicel. Nicel Morales Fabol. Okay lang si Tita Wilma. Gani, nothing to worry. Dali lang gid. Mayong hapon lang, wala na iyaw brown. Reaction sa letter na iton kaina, no? Wala na iyaw brown ang tao nga sige pamantay sang pareho. Wala sila gani kabalo kung ano kalaba sang ila mga ikog. Ang pamantay sang ila pareho, nan. Ang importante, tita, nagapalanggaan ay sila, di ba? Yes, 8539, paamo kay na bala. Jeronimo Vergara, araman siya nagapamati, subong, mayong hapon lang ko no, Tita Wilma, na. Kag-ari pa ang isa si Lingelo, Tita Wilma, ang mahambal ko lang sa sender, bahala na kung guba ang balay, na kag anuman ang libak sa tao. Ang importante, naghihigog maanay ka mga duha, bahala saging basta loving. Halin kay Rosel sang Isabela, 1757. Mami Pilar, mayong hapon lang na sa Isabela, kag kay Mami Diana Consolacion, Nanay Dayin. Tita We, mayong hapon maning, hindi mo pagsapakon ng mga hambal ka tao. Prikurahang pangabuhi ninyo, ha? Hindi pagsapak ka, kay malain lang na buot ninyo. Ano gid kung may edad ang upod mo? Ano ilalabot da maning? Go lang kag magpaningwa sa pangabuhi. God bless V. Marnis ang La Carlota. V. Mar, good for you. Thank you, gid ha. 1780. Oo man. Kag Julie Militado Patrimonio, mayong hapon sa imo. Tawe, siling mani, hindi pagsapakang hambal sa mga tao na prikurahalang ay amo na siya gali na double send niya. Tita Tuto Migi Sangasyanda Alicia Isabella Barangay 5, may damo gid nga salamat no, mayong hapon lang da. Patamyaw naman family Galabasa nga always gid nagapamati sa imo si Ana ni sang Barangay Tinungan Isabela. God bless you and take care, salamat gid. Ari di bala kaina Pablito Benedicto. Yes sir, Pablito Benedicto, how are you? Good afternoon, no? Salamat gid. Ang isa diri bala ka importante man nga paaksyon na nga sa Domingo siya ilubong, di na to siya kaina, na kay siling ko tagaan ta importansya na kay ini ginapaaksyon ni Ma'am Eden Escosora de Vinagracia sa mga kaperyantihan nila kagkabyanan nga si Esther Escosora nagtaliwan. Ang lubong niya sa mabot nga Domingo sa Santuario de Bacolod, na halin ina kay Inday Eden Escosora de Vinagracia. Impunto les 3, Action Radio Philippine Standard Time at 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
Pasensya na sa wala natin malabutan, pero wag lang si Tita We, boss, aha. Pasensya gid. Kita magapaalam na sa atin pagpangalagad sa This Is My Life. Kagangaton sini Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Luke, chapter 11, verse 13. If you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask Him? Salamat gid, buwas na naman. So standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.